Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 57 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Maayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Welcome sa unang pagpangalagad sa sininga palatunturan. Action Reports After Edition subong nga tuig 2022. Tuig sa mga ginatuwag nga Water Tiger. Una ini nga Lunes ang Enero tuig 2022. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Genovea. Pero ang pagsunod sa bagong nga tuig mga ka-aksyon daw hindi gid maayo para sa mga tawo diri sa pungsod sang Pilipinas. Halin sa pagkinalipay selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Naglinagaw na ginugyaw. Nagpinagusto sang walda-walda. Ang peligro sang COVID-19 daw nalipatan na. Ang ginakakagmatan sang kalabanan na tabo ginho. Ang sadto pandam nga kon hindi maghalong ka magharan na lamang kami nasaway. Basi magbulaga na lamang ang kaso sang COVID-19 na tabo gid. Wagid nagpalibak. Sino ang apektado? Ang mga tao man. Kita man nga rin din sa pungsod sang Pilipinas. Ibalong balita dugay-dugay may angot siri. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa balita lokal, variant nga Omicron arena sa Bacolod. Santo Omicron subong Omicron. Mapa Omicron man sa kon Omicron. Basta variant sang COVID-19 digid mayo. Una nga kaso na record na maka-aksyon sa Bacolod. Apa ang tao nga natapikan? Good news kay naka-recover na, nag-ayo na. 38 anyos nga lalaki, taga Pampanga. Pero ang asawa yaari sa Bacolod nagaobra. Ang istorya sini sang pasyente. Alin sa nagkatrabaho siya dito sa Miami, Florida, Estados Unidos. Nag-abot sa Manila Disyembre 15. Nag-abot sa Bacolod Disyembre 31. Nag-hotel isolation siya. Eman ang lugar kung nasyon yung ginhalinan niya. Ara sige na tuwag nga red list. Dapat ma-hotel isolation gid. Mana Estados Unidos subong. Kundi dito nagbalik na tuyo ang mga hinampang, mga pagtelelipon. Pero mayara sila sang pagtintihin kapag kahangawa man to. Kay nagabalik man to mga ka-aksyon damo ang kaso sang COVID-19. Kung galing sa ila to ya, why to tanto nagaproblema ang mga tao. Kay may adlaw-adlaw ay patay si ila to. Ang mga tao to ya damo-damo gapon sa pungsod Estados Unidos. Kag kun
gastuhan na ilan niya sa gobyerno ang paghahambalan wa ito ka problema ila sa gobyerno. Unlike sa aton ding daw langaw lang kita kumpara sa Estados Unidos, naga-problema kata sa COVID-19 response. Ari na naman, liwat na naman nga amat-amat balik ang pagsaka sang kaso. Kaya mo ng istorya ng hotel isolation, ang ining makabing OFW overseas sa Filipino worker, sang Enero 1, ginpagwa ang resulta sang genome sequencing man mag-Omicron variant or bisan gani sang Delta variant. Genome sequencing ang resulta ang ginapatigayon ang ginahulat. Ang resulta nagpositibo sa Omicron variant. So may protocol nga dapat sundon, may repeat testing nga ginhimo. Ang resulta mabalaan kung hindi dugay-dugay base karon sa kagabihon. Ang hambal sa Emergency Operations Center kon EOC sa Bacolod, hindi man makabig nga local transmission ang kaso. Mandito sa una nga nag-abot nagtinira sa Metro Manila mo. Unlike nga laban-laban na mo maning kaso mga ka-aksyon kay kung nasyon nga aran na lakip sa listahan ginatawag grid list, hindi kami kadaritso puli sa lugar nga mo sa ring pulian o di maagig kadra sa may Metro Manila nga mo nang masabi dira nga di ginadungkaan or ginarandingan sa ginasakyan ni mo nga aeroplano. Local transmission ng kaso, kontrolado na, kaga-contained na. Ang problema, laman nakita natin, demonyo, kay nauna pa gwa ang pasyente sa isolation o quarantine antes magwa ang resulta sa genome sequencing. Mayaw lang kay ang yes na close contact ang mawalang ang asawa ya. Ay asawa ya mala na opo diya sa pag-isolate, hotel isolation. Ang mga opisyal nato sa gobyerno subong, pati ang mga empleyado sa gobyerno nga mayara sa papel, kampanya sa saring COVID-19 Labi na ko nagakandidato sa eleksyon bla. Hindi gina sila likaw gina sila magsiling sang mga malain nga tinaga nga makapalain kag magkapatugas ang kahadlok kahangawa sa mga tao para siyempre hindi sila pagbasulon. Hindi sila pagabalon sa uli sa mga tao nga nalutsan sang kaso. Bangod uyaya kag daw pawala. Bisan sino nga taga-Bacolod ka man ako naga-Negros Occidental. Ang sumo nagapahamot sa mga botante bangod nagadalagan sa eleksyon. Ambal ganaya sang mayad-mayad. Karon kon ang balon nila da nga daw kadelikado ini. Di sino masulon da. Sila man kay nalutsan. Ay ban gani da mga ka-aksyon daw ay kaya sang binuligan mo kon COVID-19 na response ang panghambalan. Poros lang tikal batian mo ra sa mga kapihan. May alog ko tani kung tikal nga nagatupa. Pero kung ang tikal wala natupa, wala papiho, ang gwa tinikal nga way data. Tikal man sila kung lapit ng eleksyon nagakandidato sila mo. Alas 5:04 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alin sa Bacolod, Lokso kita sa probinsya ng istorya. Ano naman yung pagpahangda sa ato sa gobyerno provincial sa liwat na naman nga paghugot sang restrictions nga ginapatuman sa National Capital Region. Siling ko gide, mo gideng muno ta nagligad pa nga mga binulan ho. Nga daw naghatag kumpiyansa ang kalabanan bla. Mga beaches aberto na, pwede na sudlan sa mga turista kung bisita, mga kalingawan pwede naman, mga ilimnan pwede naman. Pero nalipat nga sila sa COVID-19 health kag safety protocol. Kaya mo na ni, muna nang ginasiling ang hinali nga pagbotsyog sang kaso sang COVID-19 matapos ang holiday break. Ang pangamuyo subong sang iban nga kaprobinsahanan. Kabay pa nga ang liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 dito sa NCR. Hindi ni mang laton sa iban nga mga lugar.
Kaya sa Negros Occidental si Governor Bong Lacson, may araman sang kahangawa nga nabatsagan. Kay man based sa observation, kag sa masabing nga nakakatabo mga ka-aksyon, nga kung may pagsaka sang kaso sang COVID-19 dito si NCR or sa Luzon, daw nagasunod man ang iban sa nga mga lugar, labi na sa Visayas. Ang Negros Occidental subong tinagamat-amat na enjoy kung tadi ni sa sige-sige nga pagnubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Man kung basihan to, ang Enero 1 nga datos mga ka-aksyon sa nga Provincial Incident Management Team kon PIMT, alam na lang sa lapit 200, mga 170 plus na lang. Te kon pang probinsya mga ka-aksyon, jutay na lang na. Gin-check ko ang record man sa mga banwa kag syudad. May ara gani lugar nga, kung may ara gani iya syudad nga, duhan na lang mo. Single digit na lang nga ang COVID-19 active cases nila. Te kon malawigan pa ni isa duwaks mana, malapot na ng zero case mo. Zero active case. Mangin COVID-19 municipality or COVID-19 free city na ang ila sa nga lugar. Ina kung magpanglaton ring si Omicron variant din sa aton, pareho sa natabo dito sa bayan sa NCR nga pagbotsyog na naman sang kaso dito sang COVID-19. Isa lang kapag pagwa sa resulta, pati ka mong magka-aksyon sa hindi, sobra 4,000. Nakin mo yan? No? Isa ka papagawa sa resulta, sobra 4,000. Pinaka mataas, umpisa Oktubre tuig 2021. Siling ko gini. Why sa dapat masulon di, kundi mga tao mismo. Ang mga Negrosanon liwat nga ginapanawagan naman. Ibalik ang triple nga paghalong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:08 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa Balita Nasyonal, atensyon sa mga nagapapili sa 2022 nga eleksyon. Batian nyo ni ang ininga balita, makurisong ginawong nyo mo. Amo ning balita nga para sa inyo ho, labi na sang nakagasto na bala sang dako para nga mas makilala pa nila sa ningalan. Ari balita para sa inyo ni ang Noel. No gani ang Noel? No election scenario. Simple lang Ginaduso nga hindi anay pagdayunon ang eleksyon. No election scenario, liwat ganabuhi. Tuman ini kitalupang doon nga aman ang nagaduso sini ara sa grupo sang administrasyon, ara subong sa pwesto, ara subong nagapadalagan sang gobyerno. Amo ni ang nagaduso mga ka-aksyon sang no election scenario. Ang Senado subong nagapahangda na sa posible Noel nga matabo. Kung ang laban-laban ni nga matabo hambal sang Senado, yang Senate President dati si Tito Soto nagapapili man na Vice Presidente, di ba? Hambal sang Senado mga ka-aksyon matabo laban-laban nga matabo ini. Kung ang naga-inaway nga duha ka grupo sang partido ning PDP laban bla kundi duha ka faction ini, duha ka grupo ni. Wala ini nagaintindihan ay ka ang kumalik daw ay pagani makapagwa sa resulta mo. Kung balasin ogid ang kilala hondering legitimate nga PDP laban National Political Party. Di ara pagyapon may konflikto pagyapon ni. Ti amo ning grupo nga nagaduso sang no election scenario. Ang PDP laban, sino ba ang ara dira sa PDP laban ho? Hindi lahog-lahog nga mga personalidad ina. Number 1, Presidente Rodrigo Duterte. Ika-2, Alfonso Cuse.
Ang sa piyak naman to, Senador Manny Pacquiao, kag Senador Coco Pimentel. Amo ni ang nagsiling mga kaaksyon. Ang nagsiling sini, di ang Senate President nga nagapapili man Vice Presidente. Ang ginhalinan sini kon nga aga mo ba ining senaryo nga ni. Kay man nag-file sa petisyon ang PDP Laban Wing nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cosi. Ang petisyon ginpasaka ni sa Commission on Election. Ang tuyo suniagod i-reopen ang filing sa Certificate of Candidacy kag i-postpone ang pag-print sang official ballots. Te kon intindihon tani maka-aksyon simple lang mo sulingon suni. Ang tuyo siniway na sa imban kundi ipaisol ang eleksyon nga gintalana sa Mayo 9 tuig 2022. Man kon ma-print na nila ni, amo na ng final nga listahan sa mga kandidato mo. Di mag-print ginaan ikaw sa official balot. O, ginagastuhan na sang kwarta. Di kon maubos na karon print, milyon naman ang gasto na. Kag amo papundoso sang Noel. Di gintabo ni sang PDP Laban bangod wala pa siguro sa nakaumpisa sa pag-print sa official balot ni. Nga iduso ang no election. Una, para nga palawigon ni kag para madugangan ang kalawigon sa term of office sang presidente kundi until June 30, 2022 lang ni sa mo. No, kung madayon ang election sa May 9, 2022, pag July 1, 2022 maka-aksyon, ang mga nagdalaog nga mga kandidato mapungko na. Halin sa pagka-presidente papanaog sa pagka-councilor. Di ang termino sa mga opisyal nga nagpinungko subong Hunyo 30, 2022. Di daw hindi maayo nga tuno, no? Daw hindi maayo pamatian, no? Isa sa nga hugada ni matandog din yung maka-aksyon. Mayala kita sang ginasunod mo nga constitution nga nasaad sa 1987. 1987 nga constitution may kasuguan, may layi kita, may pagsulundan kita nga dapat amo na election gid. May 9, 2022 election gid. Kaya amo nang pagsulundan nato diri sa pungsod sa Pilipinas. Pero ining hugada nga nagahulag subong administrasyon. Hindi gini madulang pagpati sa kalabanan daw. Nga basi subong ang administrasyon, way lang nagabatsyag kundi nalikupan na sa senaryo nga matabo bla. Kung matigayon ang eleksyon sa Mayo 9, no? Daw masinag mo na bala? Una, butang way sila ining dihados la bla. Dihados la kung sa mga bulang para sila sa dihado. Biya sila biya. Una bes, why sila sang kaugalingon nga kandidato sa pagka-presidente? Di bla si Senador Bato de la Rosa nag-file, nag-atras man. Si Senador Bongo nag-file, nag-atras man. Kag base kung why man gani sila kandidato sa pagka-vice presidente mo. Eban si Davao City Mayor Sara Duterte, daulas ay man gani sa grupo sang administrasyon. Nagtawan nyo bala? Why ka na presidente? Why ka pa vice presidente? Isa lang ang madumduman mo da, iduso mo ang no election. Para nagapinungko subong da, sila gyapon. Para ang poder, ilagyapon. Amo na kasimple. Galing kay ining no election kung sa mga baseball kag softball maka first base balayhan kay kon iraw naton kag kon padalman tayo na sitwasyon subong lantawan nyo bala hindi na hamak damo ho hindi na hamak damo sa mga nag-file sang COC nga kabigon sila kandidato na pag start sang campaign period. Pebrero 8 official campaign na mo sa mga kandidato sa naso lang nga posisyon humalin sa presidente, vice-presidente kag senador. February 8 amo na ng start, pwede sila kakampanya na
pwede sila magkabutang sila sa ring tarpaulin na streamers nga may ngalan nga vote, no? Kay amo na ng official campaign nila. Pero sa lokal naman ya, hubalin sa kongresista papanawag sa councilor ti Marso pa na ya. Yung no election hindi anong subol-subol na ni. Subol na siguro ni kamantiyo may isa dalak bulan sobra ang nabilin mga ka-aksyon. Plus, damo na ang mga kandidato na kagasto na sa dako nga kwarta. Ang ibang eleksyon na lang ganing ila sa rin ginahulat to. May nawong na gani sa mga dalagko nga billboard. Ulat tawan nyo bala? Dagko nga mga billboard hasta ang buho sa ilon. Nakitaon mo? Ako sa karakoon sa billboard. Wala man kadagaling, di man sila mabasol. Da kay wala man sa violation sila. Simple man lang ang kwanza. Simple man lang bayad da. No? Ina. Mahal bayad ako ng mga dalagko ang mga billboard. Amot lang kung tuod ning na muno sa akon sa amigo ko. Nga isak bulan ko no, shinbill na, bayad mo na. 100,000 a month. Indalag ko nga billboard black. Ayhan masugot din sila sa eleksyon, di gura. Masinggit gina sila nga na yun na lang ang eleksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. May isa pagid ka Filipina halin sa Estados Unidos, nag-abot diri sa pungsod sa Pilipinas, nakalusot siya sa mandatory quarantine sa gobyerno. Amon ng ginhambal ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat mga ka-aksyon. Violator naman Nag-post pa siya mga ka-aksyon sa Instagram story niya nga nagpamasahe siya. Nagdiretso ining babae sa isa na condominium sa nagabot diri sa pungsod Pilipinas sa Bailo Contande nga ma-hotel quarantine facility siya. Pangitaan yun ni babae, kasuhi parang mangin ehemplo na si Iban. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Alas 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Medyo mayad-mayad ang tiyempo naton sa Negros Occidental Kabacolod, no? Oy, by the way, gali ang sunod sa Himamaylan. May ginapagwa nga duwa ka pahina ini, no? State of calamity maning Himamaylan. Kaya Himamaylan ni nagligad nga mga Domingo ni December, bla. Pagkatapos ang Bagyo Odette gito, nalabyan man namon ni. Hindi man nalawag-lahog ang inagyan sa Himamaylan mo. Bangod sa Bagyo Odette, nagpasara sa resolusyon ang sangguni ang panlungsod nila, Resolution number 21-197, declaring the entire city of Himamaylan under the state of calamity until such state shall be lifted, therefore by the sanggunian concerned. Parang mapadasig ang relief effort, ang rehabilitation. Kaya kung makadeclare ka state of calamity, pwede mo magamit ang calamity fund. No? Dapat gimana Kaya gidalan tao mag-action nga matuigan pa di basi. Antes makabalik sa normal ang sitwasyon sa mga puluyan, sitwasyon kaimtangan sa mga buhi, sa mga tao sa Southern Negros Occidental nga naapektuhan sang bagyo. Radio. Ibalonta sa saring matadion observation report sa ato saring patrol traffic report kamusta hanta ang pila ka mga lugar diri sa Bacolod City saring una nga Lunes sa bulan sang Enero. Aksyon dyan, kamusta ang Bacolod? Subong, please come in. Daw tapos sa Malakson Mar ang New Year, pero ting salakyan gapon do daga sinumbali, no? Do na nga daw gani ko iban balik ka malin sila nga malawig-lawig man nga mga weekend kaya holiday rush action mall. So nga amat na naman nagka-traffic ang sulad sa Bacolod. Lunes na Lunes kita. Sa totoo niya mga ka-aksyon ang patrol, ari kami subong hapon sa Recordry sa Provincial Capital. Diri kami tubang sang Ayala Mall. Dalan kita Tuslao ining ruta namon. Amo direksyon panoding portion kami sa sulad sa Bacolod mga ka-aksyon magtabok kami driwa. Center section point sang Dalan North Capital Drive, Dalan Gatuslao. Pero perte, traffic po action mall. Traffic sa sulad sa Bacolod. Boto rin ang damog yapon sila kyan. May mga bilin panigurong
kwarta iban. O kung iban siguro may trabaho, nagasugat sila tanan ng mga himata man, papulit sila matagsa ka mga lugar. Ang pinagaling nga sitwasyon sa trapiko at pagkabalan, mga kaaksyon sa ringapon sa kabugusan Sandalan Gatuslaw, marindig to sa area Sandalan Rizal, sa tubang sang LCC Bacolod, padiretso diri sa area mismo sa North Capitol Drive. So ringapon, nakabig diri moderate to heavy ang traffic situation. Rason dun nga, amon kayo na sa patrol, kita naman medyo traffic lang area diri sang Dalan Araneta para por sa area sang Gatuslao. Dito kami nakalusot mga kaaksyon sa bahay naman diri sang Dalan Locsin. Sa Locsin abi, patrinya sang Dalan noon, pero sa damagyan mo kita magtimbang nga bahin, kini mo na nga parkingan, doon hindi magana may regulate na kay tigina alokar siguro sa mga pribado nga sa lakyan may mga transaksyon sa pinakamay establishmento nga dira sila makaparada kay kumadumduman na ka-aksyon sa TikTok gid nga ginabatuman ang road clearing operation isa ka lakyan di kita nakikita nga nagapark sa area ng Locsin pinaka binulan na nakaligan matapos ang road clearing o yari na naman nagbalik na naman mga ka-aksyon ng mga sa lakyan diri mismo sa area ng Locsin. Hopefully ang Bacolod Traffic Authority Office ilaman nga padutlo ng unto dira sang layi kag kung may makinahanglan dira mga ka-aksyon nga parinon ilabilang nga nag-obstruct sa dalan mas maayo gid kung makakas para ti ilagid lang nga mga timo ang ila responsibilidad sa pamabilin sa sistema kontra trapiko ang pagkabalaan sa diri sa Dalan Locsin. At nakita di action man nga hindi lang gali tubtob sa pagpamtaw sa traffic enforcer ang kinanglanon pag direction man nga ipatuman gid nila kung ano mga pagsundan dira mismo sa area sa Dalan Dalan Locsin mga kaaksyon. Ang Dalan Locsin Gatuslao sini nga pondo pero pareho lang moderate to heavy ang traffic situation. Labi na makaaksyon kung sa area sa Burgos Locsin ikaw makarambot sini nga pon white traffic enforcer pero ang traffic korte. Nagaginamon gumon ang salakyan sa dalom to bala. Da kami nakalusot abi lagi na madugay ang tisay nakadiretso diri sa area sa Dalan Gatuslao. Siguro ang ugawon sa aton nga mga motorista o sa mga otoridad nila nga systematized dira kag may ginamtang gid no nga traffic enforcers sa mga intersection points mga kaaksyon. Diri abi sa Burgos Lacson sini nga pon ongoing gagana gyapon ang traffic lights wala nila temporarily patay sa piyak sa bulyada ko volume sa mga salakyan ganda nagalusot mga kaaksyon sa area sa Dalan Burgos Lacson. Advice ko lang gid sa tumatag palamati kung kamo mga kaaksyon ari ka mo sa reclamation area halin ang iban pinagaliso pa magagalo okay na siya before sang ang lahan sa may Burgos pwede ka pa counterflow pabalik diri sa area sang Burgos like halin ka sa Galo diretsyon mo pwede ka left turn bala pabalik diri sa area sang Dalan na Burgos mga kaaksyon so kung hindi na digto ka na gid malusot sa area sang Lapisayna. So, kung ako sa imo, kung nari ka na din sa reclamation, so yan na lang Dalan nga Burgos, pabalik din sa area sang Dalan Burgos Lacson, going straight dito sa Burgos Public Market, going asa na dito sa area magkakso sa Mag-Apatso, kung sa Burgos Lapisayna. Kaya kung dari ka pa maglusot sa Galong, ang ginamba sa ibang diversion road, kung okay, at least dire-diretso, masa Ligwang dala nun, problema mo na dito ka man dyan, malusot sa Lapisayna, paglabot mo sa Lapisayna, yabang ka ito pangita lugar, nga makalusot ka kamatagan, kasi ang tiyempo sa ibang mga salakyan. Ilabi na, di ba sa nga jeepney ha, ang di pa sa nga jeepney, kisa ka lang ako makalaka, ka lang nagkakita nga, nagatag lugar, no, kag nagapabaya sa ibang mga driver. So kung ako si mauusuyo, mo na naging makaksyon ng area, Dalan Gatuslao. Nakalibot pa kami ni Papang, labot kami Mandalagan, Aksyon Mar, nakakadto na kami sa Granada, nakapabarangay Sumag kami siningapon. Kita naman sa Sumag, nakamatamat na balik sa normal. Naniligan natin nga si Mana, porti ka na traffic, no? Do, hindi Aksyon Mar, araw basama sa ni oras, bala? Ang traffic situation sa mga lugar, bumper to bumper gid. Pero tisubo nga matamat na makaksyon, nga nagabalik sa normal ang lakat sa trapiko sa mga lugar. Anyway, diri kita update na oy sa totoran yung mga motorista, preparar ka mga daan kay buwas may aras ang big time oil price hike. O kung ang pagsaka sa presyo sang gatong, di ka magsalado do tag 2 ka pisos mo. Ang average sang isaka na naman sa presyo sang gatong mga kaaksyon. So far, nakitaan today, crudo, pinakabarato, subong 45 pesos and 22 centavos, 45 pesos kag 22 centimos, pinakabarato na nasa crudo, ha? May medyo mahal-mahal, nag-amboy 46 pesos and 39 centavos, 46 pesos kag 39 centimos. And then, ang pinakamahal so far na nakita ko diri, nagalabot ng crudo nga presyo 51 pesos and 51 centavos. 51 pesos kag 51 centimos mga kaaksyon. Kung sumasumahon ta, ang pinakabarato nga 45
pesos kag 22 sentimos. Kung ang saka sa diesel, buwas piso kag 80 sentimos. Tigway ni flat, no? Flat na kakson, 57 pesos na buwas. Ang umanato, nga mahimo pinakabarato nga presos ng gatong, depende na, no, sa mag-implementar. Kaya usually, midnight, isang Martes, no, early in the morning, pag 12:01 patak, usually implementar ngayon nila ang pagsaka sa presos ng gatong. Gasolina kita, sa gasolina, do nakita ko kay na naghamboy 1 peso and 70 centavos man. 2 pesos ang pagsaka. Sige, pinakamarato nga presyo ng gatong o kung sa gasolina, nakitaan ko mga 55 pesos and 52 centavos. 55 pesos kag 52 centimos. Galing sa area ng alihis mga kaaksyon. And then, meron man din 56 pesos and 12 centavos. Area man din isang alihis. Somewhere in Mansilingan, kay inaman nakita kami ng 54 pesos mga kaaksyon and 55 centavos. Basta na to record. Dili naman sa area sa Araneta, Tangob nga area, may gasolinahan man din ang preso sang iyang gasolina, nag-amboy 57 pesos and 74 centavos. 57 pesos kag 74 centimos. Pinakamahal nga preso ng gasolina, 58 pesos kag 74 centimos. 58 pesos and 74 centavos mga kaaksyon. Di kung kamo na bahala mag-add kaya ang pinakauling advisory sang mga dragko, no, nga mga gasolinhan, ang ila diri nga pagsaka magkaso sa presyo average sa pinakataas saka diri ko pinakamahal 2 pesos, no. Pinaka buwas nga isaka is nagamboy 1 peso and 40 centavos. So far, mo nang pinakauling sitwasyon sa palibot sa syudad ng Bacolod, presos ng gatong para kapreparar ka mo mga kaaksyon. Maraming panahon, galing kayo sa nasilangan nga lain sa syudad, matamat naman nga nagatipon ang galom. Galing sa totalang matag palmati, preparar sa proteksyon sa kagulis na hindi mabasa sa ulan, kaya hindi magmanatian. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz, kanagasaling sa totalang mga kaaksyon sa dingkiman nga bahin sang Pinas, silaboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Oras sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sang Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung ang ato sa mga live streamers. Sa ato sa live stream, tamyaw lang please sa Ma'am Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, kag Ama Alex Montesa from Milay Oligo, aramas si Rochelle Fulgencio Susana, may mga panang sumalong naman dito lang kami din sa may barangay Pandanon DSB, tamyaw lang family, Baryoga, nga always gabaritor, and family Susana, sa barangay Balingin Bago sa Salamat. Okay. Jonathan Puding, gamonitor kami sa may St. Peter Barangay Tangob upod akon bata kag partner, greet ko lang si Kumari Vanessa Mayo kag Kumari Jinky Dialagdon, salamat Aksyon Marlon. Taga Barangay Tangob kagali Jonathan, St. Peter, sige.
Milan Uligo, Bani Cafe sa may barangay Tangob 24/7 monitor. Salamat kid. Tercy Materna, thank you. Christine Menyes Villalobos, Happy New Year. Mayong hapon. All right, thank you. Athea Kim Mariman, Sine Athea Jen Hisolgon, mayong hapon. Happy New Year. Shane Anthony, mayong hapon ako sa Marlon watching live New Jersey. Pa-shout out lang ko na family. Lipania, Happy New Year. Thanks and God bless. Okay. Arama Silida Yamagisi, good afternoon. Homalomina, na taga-barangay Tangobman. Ray Baryoga, ila na lang na aksyon Marlon nga ideya nga hindi mariyon ang eleksyon kay tsamba nila. Nga sa San O sila na lang madumala sa Pilipinas. Correct? Okay. Elizabeth Gamala, Happy New Year to all the listeners and viewers of ARB. Keep safe everyone. More power to ARB. Thank you. Ana Sinuro approve. Evelyn de Pomoseno may hapon. Watching from Lower Bikotan, Taguig City. Arama si MG Pitet. Good noon everyone in the Philippines, especially sa Aksyon Radio guys. Watching from Australia, Melbourne. Okay. Sige. Ana Sinuro, mayong hapon. Michelle Limorin, mayong hapon. Salamat gid. Sige, ang iban balikan taraman ha. Dugay-dugay. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa.
ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island. Detalis ang balita halin sa Bacolod City Hall. Importante na mag-aksyon ha. Pati ang ining unang kaso sang Omicron o kon Omicron variant diri sa sura sa Bacolod nakalabot naman dito sa Iloilo ho. Nambaw sang alkalde sa Iloilo to why sang why sang epekto tanto sa amon diya. Bisan may Omicron variant sa surad sa Bacolod. Pero darong istorya sa mga aksyon report halin sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. With Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mga hapon sa report, please come in. Aksyon Mar, isa kanan Bacolod resident ang nag-positibo sa Omicron o COVID-19 variant. Pero ini siya ang recently nag-abot rin sa may siyudad sa Bacolod. Bangod ang iya sining asawa Aksyon Mar ang nagatrabaho based rin sa ini siyang information sa Bacolod Emergency Operation Center. Ini siya ang 38 years old, lalaki. Taga-Pampanga, ni siya Aksyon Mar. Kag mayroon sang travel history sa Miami, Florida, USA. Kaya nag-abot dito sa may Metro Manila sa December 15. Dito pa lang sa Manila Action Mar, natapos niya sang pasyente ang iya sining quarantine process sa 14 days na quarantine sa isa ka hotel Action Mar dito sa Metro Manila. Kay on the second day, siya sining pag-isolate sa Manila, nabatsyagan niya ang dala ka symptoms ng COVID-19 na sa ngati gina-swab ini siya. Action Mark December 20 nagwa nga nag-positive ini siya sa COVID-19. Dito ginpadala sa otoridad ang sining specimen sa Philippine Genome Center para may baluan kung bala may sang variant ang pag-positive niya sa COVID-19 Action Mar. Pero according kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, matapos ang swab Action Mar nangin asymptomatic o wala na sang symptoms ining pasyente nga tubtob December 31, wala na siya sang may ginabatsyag nga symptoms siya sining lawas rason nga gin-clear ini siya nga makagwa or makabiyahe padulong diri sa may siyudad sa Bacolod. And December 31 sang nag-abot diri sa Action Mark kag nagrekta sa isa ka hotel diri sa may siyudad para sa hotel isolation or quarantine. Sa isang aton sining procedure, may additional pang pila kadlaw kun ang isa ka OFW halin sa red list nga country kag narakip diri ang United States sa Action Mar. January 1, 2022, New Year gid sang nagabutang resulta sa genome sequencing ining pasyente gal Action Mar nga dumakabig na siya nga fully recovered. Nag-positive siya sa Omicron variant according to kay Dr. Chris kinasang aga Lunes gintay dalo man sa Action Mar sa repeat testing ng OFW lakip man niya sining wife nga nag-upod man siya bala nginupdan niya quarantine diri sa my hotel so nga isa lang ang makabig nga close contact sining Omicron positive
positive Aksyon Mar. Pero according kay Dr. Chris, kung basihan natin na non-infectious na ining pasyente since natapos na niya ang 14 days nga isolation dito pa lamang sa Metro Manila Aksyon Mar. Sa karon padawon pa niyang pagtipon sang EOC sa mga information kung balang iya sining wife taga Bacolod man or diri lang nagatrabaho, pero isa diri sa assurance sang EOC nga hindi ini local transmission Aksyon Mar kag nagatagman sa assurance si Dr. Chris Rongon nga ini ang kontrolado kag na-contain na sang otoridad. Haring tingog ni Dr. Chris Rongon. OFW halin sa Miami, Florida, USA nga pag-abot niya sa Metro Manila, he followed the usual quarantine. Nag-abot na siya sa December 15, tapos 2 days later nag-symptomatic siya. Sang December 20 gin-RT-PCR, nag-positive. Then pagkatapos ng positive niya, gipadala iya specimen for genome sequencing, and then after sang iya nga genome sequencing, ginahalin siya sa quarantine facility. Sang December 31, nag-abot siya diri sa aton, gin-quarantine siya for 7 days sa sa may check-in hotel. Bali ang status siya sa subong, halin sa pag-abot niya sa subong, he remains to be asymptomatic. Tapos sa subong sini, gin-repeat swab siya kagina sa ngaga. So we are waiting results ng iyang swab anytime later this afternoon. So kung mag-negative man lang siya, completely recovered naman siya, release naman natin siya. Actually, mga tingog ni Dr. Chris Rongon, so expecting lang subong hapon or either tonight or hindi magitmahingagaw magawa ang results ang repeat testing basi buwasa nga daw Aksyon Marty hopefully nga mag-negative lang ining 38 years old nga OFW. Pero ako din kay Dr. Chris, ini siya bakunado, ini siya Aksyon Mar fully vaccinated kag naka-booster shot na gani sa initial information ni former City Administrator M ang J&J vaccine ining ginbakuna sining nag-positive sa Omicron kag may na-receive man siya nga booster shot Aksyon Mar. Kag subong ati padayon na siya nga gina-monitor sa isa diri ka hotel dira sa bahin sang downtown area. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon din sa lagang mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sa Negros Occidental mga ka-aksyon, babati ko lang liwat kung ano ang reaksyon ni Governor Bong Lacson kay man may kabalak ka man ang gobernador mo sa siring golpeada nga pagbutsyog sang kaso partikular sa bahin sang National Capital Region nga ginpaidalom liwat sa Alert Level 3 ang from Alert Level 2 ginhimo naman Alert Level 3 no umpisa na subong January 3 to January 15 kay damo sa nakibot nga isa lang kapag pagwa mga ka-aksyon 4,000 nagdugang nga kaso sa COVID-19 kag first nga amonik damuon since October 2021. So dapat hindi gaban pagpawalaan kag hindi gaban pag iibawali wala ni kag dapat ditutukan para nga ining 4,000 ni ibaroon ko nano gid ang ginalinan kun mabalaan kun nano ang rason ti way naman guro iban nga rason da ang holiday break ya itong mga tipon-tipon blaw lantawa blaw. Sa TV monitor nato ni sa DCRS TV ang video nga ginapakita nila tipon-tipon sa mga tao. Face mask lang naglain. Kung wala ni face mask, festival na na. Kaya binangguanay ang ano? Kaya binangguanay ang abaga. Ti lang tawan nyo bala. Dula na ginatawag nga physical kag social distancing. Nanoya sa bahin sang provincial government, yari si Governor Bong Lacson. The same, no? We will still adhere to the S-Pass if you are coming in from outside of the province. History tells us that whatever variant that happens outside of the country comes in, and it also spreads in the provinces, no? So we really just have to protect ourselves, and on the part of the province, as I said, we will continue to be strictly requiring the S-Pass. Especially if the cases start going up again, all actions should be considered. We don't want really another surge, no? But we just have to be prepared. In fact, we're all under alert level 2. The national government has only raised the alert level in NCR
4 to level 3. So they feel that it's still relatively safer in the province. Whatever happens outside also happens in the province. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sino ba lang luyag nga magbalik kita sa dati? Gusto na magbalik ng mga lockdown na? Espanisiyahan yung mga kanunok budlay. Aber, abati man sa gina-advise permis ang ato sa gobyerno. Ini nga ba hindala sa ato sa kaluan sa Evergreen Cleansing, Nourishing kag Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit. Even Nubu ang okay, sa nagpadala dugang nga mga mensahe Okay, si Alex Fuentes arana, Michelle Limorin, thank you. Sige. Alex Fuentes listening and watching. Okay. Gapray si Ana Sinarosang safety naton taran. Naisil Fabol mayong hapon. Salamat gid. Si Ma'am Jenky Dialag doon. Hello, Happy New Year. Mayong hapon Aksyon Marlon, Aksyon Dale kagay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Andok Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Suatu, Imperial Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandaron DSB. Salamat. Happy New Year. Salamat gid. Thank you, thank you. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po oras nga alas 5:53 si Balontan Italia. Sang mga balita nga idolong ni Aksyon na Jan Diaz. Matamat na dulom ang kahapon anon. Pero hindi pa rin nagligad nga tuig, no? Alas 5 pa lang niya dulom na, subong medyo sarasula sa naaw pa eh. Ano ka na size na kita ho? O sige. Arin ang balik na report sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Radyo. Aksyon Jan, sa Italy, please come in. Aksyon mahal, dismayado dari ang kapulisan sa station number 2. May angot sa kaso nga pagpatay kay Jason Olvidado sa barangay 2 Sulad sa Bacolod, Diniligdan nga Buñulan. Municipal Aksyon mahal, biktima nga ginatiro sa kilid sang dalan sa kilid sang bomba. Aksyon mahal, nga ginpalapitan sa mga suspetsado kag ginalutang. Kay sunod diri kay Police Lieutenant Jonico Pastrana, ang Deputy Chief of Police sa station number 2. Natumod na nila na kilalaan na kumbaga ang suspect nga naglutang sining kay Olvidado Aksyon Mar o galing kay tisilang pagpadalom sining investigasyon. Nagpabutsag ang pamilya sining biktima nga hindi na sila magpa-file sang kaso Aksyon Mar
wala sila interest pang padalman ang kaso o kung i-pursue abi. Sunod diri kay Pastrana, medyo sila kay tigin tutukan nilang kaso, agod makilalaan ang mga suspetsado sa likod sining krimen. Kaya amo ni ang desisyon sa pamilya, kaya nanong nilang respeto ng action mark. Ang masubo din ng daan, napatay ginining si Olvidado mong duha isa ka semana samtang siya matapos sa gintiro, kag samtang siya ginabulong diri sa area sa Corazon Luxid Montelibano Memorial Regional Hospital. Kung madumduman, Disyembre 12, gintiro ining si Olvidado samtang yara sa skilid sa kabomba, gipalapitan sang suspetsado, igo siya nga mata action mark, kagindala pa ini sa ospital o galing kay do mga something sobra isa semana yagit sa ospital nagtaliwan ining biktima action man. Kaya si Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Chief of Police sa Station number 2 sa ato mismo nga interview. Ang may emosyon natin ang considering ang asawa mismo ang living partner kasi ang parents mismo siya nag-decide nga hindi na sila interesado mag-file sa kaso. Kung wala tayo mo, kundi nga i-close ang kaso, makonsider mo siyang cleared kay identify sa ang suspect. Magaling tayo sa part naman niya sa victim's family na hindi na sila interesado mag-puso sa kaso. Action marbatian sa Police Lieutenant Junito Pastrana ang Deputy Chief of Police sa Station number 2 diri sa syudad sang Bacolod. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaling sa tutaran ng mga ka-aksyon sa rin kamanyabahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Iningabahin dala naman sa aton sa kalwa. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pangliti. Ibang nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Farming Line las 7 tubdo balas 9. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon ang Defensor kay Aksyon Dale Salazar. Morales Coelho, Fili Aliaza, inilaos, gabonitor sa Ligad ng Matalion. Thank you sa pagdugang sa pagpadala sa mensahe. Ako naman, Aksyon Marlon Genovea. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Serbisyo Publiko.